Talo Breaks promo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Akson na Brian Morden. Ako naman Akson Artay Hupon checking in diri sa Sabado nights nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa 26 na kita sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Katapusan kita nga Sabado sa ikaduhang nga bulan, sunod nga may inadlaw magatukis na kita sang kalendaryo para sa pag-abi-abi sa pagsulod sa bulan sang Marso. Action Firing Line. Action Artay Hupon checking in until 9 o'clock in the evening. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kumusta kamo masuki namon nga matag paramati sa kahanginan, lakip na sa online nga nagasunod na karon nga gabi. Welcome to the show. Kag pwede nyo gid ma-share ang aton sini nga mga programa diri, especially sa Action na Firing Line program. Pwede nyo ina ma-share kag ma-like, especially ang mga programa gid sa Action Radio Bacolod. Para damo pagid ang makahibalo ano man nga oras dira sa inyo ginamtangan sa mga online nga mga viewer kag supporters. Salamat gid sa inyo. Action Firing Sa mga Line. on-air listeners naton iya nga nagatutok man karon nga gabi, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Action Pero Firing antes Line. ang tanan, antes ang pila ka mga pambukas naton nga mga balita kag informasyon. Karon nga gabi unahon taning pagtsakyar sa lakat sang panahon. Let's have Action Melvin Fierro gikan sa PDMP. Action Melvin, maayong gabi, please come in. Action Art, ngayong gabi man sa imo kag naton nga pinakaling lakat sa panahon na Pebrero 26, 2022. Duha ka weather system sa gyapon ang nag-apekto sa pungsod Pilipinas ning Shoreline o kunang frontal system nga nag-apekto sa eastern nga bayan sa Central kag Southern Luzon, kag northeast monsoon o kunang miyan ang nag-apekto man sa pilamang kabayan sa Central Luzon. Ang Cagayan, Caraga, Subong, Davao region maka-experience ini sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta man nga pagulan o kung papangilatsag papanagob nga dulot naman sang easterlies. Ang Ilocos Region, Cordillera, Subong man sa Administrative Region, Cagayan, balik ang pilamang kabayan sa Central Luzon, may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated kang mga mahina man nga mga pagulan, nga dulot naman niya sang amihan. Ang Metro Manila kay mga bayan sa pungsod Pilipinas, may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated man nga mga pagulan, nga dulot naman sang localized thunderstorms. Ang northern nga bayan sa Luzon, eastern nga bayan sa Visayas, kag Mindanao, mangin na kasarangan tubtong may pagmadlos nga hangin, gikan sa namin na nasidlangan, kag ang kadagatan sini mangin na mabalod, kag tubtong mabalod. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience man kita sa kasarangan nga panahon magluwas lamang sa mga isolated mga pagulan, nga dulot naman sa localized thunderstorms. Kasarangan tubtong may paglumadlos nga hangin, gikan sa namin na nasidlangan ang naging probinsya sa kabugusan nga bayan niya sa probinsya kang kadagatan sa probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang taob alas 6:13 sininga gabi nga may 1.4 metros nga kadalumon kag baloson kita sa ngunas, alas 3:52 buwan sa kagahon nga may 0.9 metros nga kanabawon. Ang adlaw nagbutlak alas 6 siningaga ka magatunod, alas 5:54 karon sa hapon. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung mga gabi sa luwat. Action Melvin, makanay mayo kag sitwasyon sa aton sinilakat sang panahon, in other words, sinigidya nga weekend. Yes, Action Art, base sa forecast ang pag-asa, may mga light trends kita dala sa mga localized thunderstorm, pero ginala forecast na sa pag-asa nga ining pagtakop sa Pebrero, wala na yan sa tropical cyclone nga magasulod
sa aton nga Philippine Area of Responsibility. I Ang aton see. nga kadagatan mga mabulobalo kita bangod man sa makusog-kusog nga pag-igo sa gyapon sa nga Northeast Monsoon Action Art nga dala sa amihan naton. Yes, gina-expect na ba lang kundi ang transition period more or less by March o kung earlier than March kaning kaisa nagkatabo ina ang summer season nga transition subong way pagin advisory from Pag-asa. Yes, Action Art, wala pa. Kaya mostly ang nagadominar nga hangin subong sa aton pa sa gyapon nga amihan. Mabala na to na kung nagamatamat kita transition period so na nagakambyo na into easterlies ang aton nga wind direction sa subong pagadominar pa man ang amihan kay bangod pa man nga tiara kita sa natawag pa nga wala pa man ma-left ang natawag naton nga La Nina among Action Art. Aha. Pag siling ka easterlies, kundi amihan ang southwest. Easterlies ano gani? Ang easterlies salin na nga hangin niya sa Pasipiko, mapaang na nga hangin alin niya sa Philippine Sea, nagadakpya diri sa aton. Anong tawag siya na gani sa aton silunggod eh? Di kun ng easterlies nasidlangan yung huyop sang hangin Action Arte amo nang yang pag ilunggo naton. Nasidlangan. Oho. Kayang northwest ya amo ning amihan. Amihan. Kag ang habagat naman niya amo na yang southwest naman. Southwest. Ang habagat amo ning southwest. Amo nang masami pag sili mo grabe waswas ang habagat sumong epekto no. Southwest monsoon. Southwest ina siya. So Yes. magsiling ka easterlies nasidlangan. Nasidlangan yung huyop sang hangin. Amo na mapangtaang na nga klima kaya once ka mga hangin magkalinya sa Pacific Sea o kung sa Philippine Sea nagadakpya diri sa aton mapaang na ng hangin. So butang balon may ka-expect kita nga pagsulod sang pagkadto sa Semana Santa by April, sige-sige na nigiling init ni. Yes, Action Art. May Gapasulod mga na ulan kita so actually far. kami nga nabatsyagan o may nabatsyagan kahapon o kagabi nga mga pagtupa, hindi galing damol nga ulan do taliti lang blangay ng hindi gani kadula sa nyab o kason Melvin mo. Oo. Muna light rains gila na tawag naton kaga hindi sufficiente makabasa sa dota pa subong. I see. Sa palibot sa probinsya, why gid man sang untoward nga mga reports nga napadangat sa inyo? So far, dati sa ato monitoring sa 24 oras sa ato pag-monitor Action Art, wala gid man sa mga nagdangat madalag ko nga balita dire. Linog, kag kanlaon naton tin nagapabilin alert level 1 ang aton bulkan. Kag linog, so far daw wala kita dire sa Negros Occidental na record yang pagtayog. Okay. On that, salamat gid Akson Melvin. Salamat sa imo. Happy weekend. Salamat Action Art tuwing gabi. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Bago gilang inyo nabatian si Melvin Fierro gikan sa Provincial Disaster Management Program Division of PDMPD sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Firing Line! Palaman kita sang malain nga panahon o kung mga weather disturbance nga nakitaan o kung na-forecast ang Pag-asa. Pero ang isaya kabalantayan nga sobra pa sa sa waswas o kung igo sang isa ka bagyo o kung isa ka weather disturbance amo ining paabot na naman kapag saga sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Daway na giniya untat subong daway na giniya patawad and yet ang aton gobyerno ang sabahin sang Senado sabahin sang Kongreso sako sila iya pagpangampanya. Aksyon Firing Line! Ano ayan ang mga tikang nga pwede himuon sa aton gobyerno agud mapunggan ini? Now take note, hindi lamang ang presyo sang gatong ang ginapaabot sa masunod nga semana and ina siya nagakatabo sa kada adlaw sang Martes. Buwaso, may ara kita advance information nga nagkuha aksyonan nga ang liquefied petroleum gas, LPG, magataas man umpisa buwas nga adlaw. Now, ang ginpagwa dito initially nga balita sa Metro Manila nga aton nabaton, 20 ka pesos per kilo. Botang balon kung 11 kilograms ang ginagamit mo, mga 110 ang imo sini
increase nga pagabayaran kung magbakal ka sang isa gid bala naka 11 kilograms, no, nga liquefied petroleum gas. Action firing line. Inano ini gahuna-huna pamensar kita siling ko kampiyon ng ginapaabot naton diri sa Bacolod and Negros Occidental nga base pag-abot sang Marso 1. So galawon kita sang mas manubo pagid nga alert level status sa Negros kag Bacolod because sang naga-drop man nga mga cases pero tikon amuning kabaylo increases sa presyo sang gatong, presyo sang LPG, kung negosyante kini believe you me, nagakarinderya ka, ang imo produkto ginaluto pagi sa LPG, ang imo sina nga ginalutuan dira, ginagamit mo agud magbukal ang tubig mo, maggisa ka LPG, na another na naman set of galastuhanan. Action firing line. Di masubo-subo ni kay una na nga daan nagpatuman sang increase sa petroleum ay sa presyo sang kuryente, no? Ang presyo sang kuryente, take note nga puwerte man ang gintaas nga subong ka kuriit man bisan ang mga ordinaryo kang magagmay nga mga residential consumers. Tiway na tamimo ni, no? Way na tamimo magamo sining sitwasyon. Action firing line. Now, i-check tabla karon in a short while kay while nga tanan nagasakripisyo, bangod nga sa gihapon naging mataas ang presyo sang mga balaklon sa merkado, wala nagkunhod, wala nagnubo. Bangod man apektado no sang mga transportation expenditures or expenses, amoy nang reason nga tiway kita mahimo, wag kita mahimo bangod nga ipas-on gid ina o kon maga-epekto sa presyo sa mga balaklon ang anuman nga kagastuhanan sa mga negosyante. Action firing line. Di actually ang balita diri sa Bacolod ang mga hanay sa negosyante subong nagalaom nga mayara na sang himuon nga exit o kon recovery plan ang mga LGUs in kaso ginman nga magnubo ang alert level status sa Bacolod kag Negros. Mayara na balas ang pagtililipon o schedule ang exit and recovery team sa Bacolod kag Negros nano ang ila mga plano diri. Action firing line. Ang balanta na karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ano pagid? May meeting managligad to ang pag-inchendi ko ang Regional Tripartite and Wages or Wages and Productivity Board or RTWPB. Galing kay the Wygid Development kung pamatian ta ang nangin resulta sang ila sining meeting the Wygid sang nakadtuan magluwas ngati na kita nga naga-deteriorate na gid meaning nagamat-amat na gid nubo ang purchasing power sang mga ordinaryo kag pribado nga mga empleyado. Action firing line. Grabe maning nga pagbalbal sa aton ano-ano malang nga gira kita sang do pareho lang nga Ukraine kitang ginagira sang kuano ginagira sang pungsod Russia pero kadtuan ko na karon parte sa gira kay istoryan tanibla karon tinano na ning mahimo sang RTWPB di ano ang sarang nila nga ma-recommend? Take note nga because of the pandemic, no? Why pa nilabot ang pandemic nga mo ni subong ang naga-influensya gid kag dako ang epekto sa aton. Ang balantayan takunano ang sarang nga mahimo diri kay kun ang tanan na magtalalaas nga ginawa mo na kung ikaw lang sa isa ka pamilya ang may income, ginatingwaan mo na nga ipainon or bahin-bahinon sa naglain-lain nga mga expenses, balayran. Tikon ikaw diri ang asawa nga way ka man ubra ara lang sa balay nyo, nagaserbi ka nga tresurira, nagaserbi ka nga budget officer. Ti sigurado maibanan ning iban nga budgetary allocation mo, bangod nagtaas halos ang tanan nga ginabayaran, wala naman nagtaas ang sweldo sang imo bana. Action firing line. Ay, pwerte man ikabudlaing kagpuraot ka sitwasyon, no? Ang aton subong nga ginaatubang.
Action Firing Line. Anong pagid ang pila ka madalagko nga balita sa lokal nga aton tutukan na karon nga gabi mga kaaksyon. I-check lang naton karon ha. Kay ti Monday, February 28, as it was confirmed last time by Councilor Inisito Novero, nga ti madayon gid ang pag-resume sa face-to-face instructions ng DepEd dira sa Alangilan National High School. Pero nanong latest nga development subong, nano ang mga advisory. Now, sa mga nagapamangkot man kung balasan o ma-resume ang vaccination drive para sa 5 to 11 years old, why pa sing advisory coming from the EOC kung may available na nga vaccine nga nakasulod sa Bacolod City. Action Firing Line. I-check na lang na karon nga mga development diri sa lokal nga aton pagambalan mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Sabado nights nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon na firing line. Action Firing Line. Now, medyo tayo lang nga update kagin check naman aton just tonight ang Migrante Negros. Kundi may mga counterpart sila nga mga Migrante International kay luwasad tong pilatong ka mga Pinoy subong aksyonan nga nagahulat nga i-repatriate sa Ukraine. Kabalo ka ang isa diri kakabudlayan kung ikaw nagpangayaw sa isa ka pungsod katulad sa pungsod Ukraine nga subong may giyera to, no? May kinagamo. Way labot man-display sa imong trabaho ang safety sa kagalingon mo ginapensar mo ni. Now, pasalamat lang kita nga although may mga Pinoy nga reported ato dito sa Ukraine, waay payas ang taga Bacolod so far kag taga Negros nga nagpangayo bulig o naka-coordinate sa bahin sang Migrante Negros. But why kita kay balo o galing sa DFA, sa bahin sang UWA, sa bahin sang iban nga mga ahensya sa gobyerno nga pwede pangayuan bulig, no, sang mga pamilya or himata. Action Firing Sabi Line. sila panawagan kita, nag-apaksyon kita sa mga Negrosanon or Bacolodon, basi may mga paryente, mata kamo dito sa pungsod Ukraine, kindly tell us para ma-facilitate tang mapahibalokon in kaso ginman. No? Makapangayo kita bulig, agon nga kung paano mabuligan, kung may ara ginman kamo, mga himata nga to dito sa pungsod Ukraine. Action Firing Ang Line. hirato nila, actually, kung balikan na ang timeline, madugay na nga daan nga daw nagabag-idana yung siko, sang siko ang Ukraine kag ang pungsod Russia mo. Ti gusto sang pungsod Russia nga liwat paidalom kag sakupon ini nga nasyon nga luyag nila nga paidalom sa ila sining pagginahom. Ti kay matilawi ang pungsod Ukraine. Siling siyang Ukraine di bato kami Kita mo bisan ang former president, kita ko aksunan sa CNN. Nagabitbit armas siya. Ara sila sa capital city sang Ukraine. Siling bato kami Patay-patay na di pati ang mga oksidor nga magululutod bla. Ang mga Klitschko, eksakto na pagbasa ko. Inang magulutod nga daw Klitschko brothers. Siling na mabato kami. Amo na ning tiyempo nga mag-unite ang Ukrainian kag magabato sa pungsod Russia. Action Firing Line. Now, medyo malayo sa aton, no? Ini nga lugar. Pero take note, basta gani nga may ara sang kinagamo sa isa ka lugar, posible nga may ara sang domino effect ini sa aton sa pangkabilugan sa bilog nga kalibutan, no? Tandaan ta gid na kay kabalo ka ti may ara man sang mga intereses mo nga nagapatunga sini kun nga nga luyag man sang Russia na masakop liwat ang pungsod Ukraine. Damo nga mga produkto nga ara dira mo makuha nila nga mga reserves dito sa pungsod Ukraine. Pero ti kabay pa nga hindi na ni maglala nga sitwasyon nga basi damo ganing nga worry sila ba siya mo na sir ang umpisahan sang kinagamo kag gira pangkalibutan sa ikatlo iyang hugna. Action Firing Line. Puwera palayo lang
amo ni sila ang pungsod Ukraine sa Europe gali nagapanguna ini proven kon reserve sang uranium ores damo gali na da sa ila kag ikapulo sa ikadwa sa Europe kag sa bilog nga kalibutan ikanapulo kon titanium nga reserves ang pagambalan. In short, manggaran nun no? Sa mga reserves kag produkto ini nga sa isang nasyon. Action Firing Line. Ikabay pa hindi na ni magdugang sa ginatubang naton subong nga problema, no? Ang presyo sang gatong gining mungori ko, ti ang Pilipinas, way man digira sa aton, pero may ari kita iya sang oil deregulation law, amo ning rason nga nagamudlat ang kalimutaw ta kay puwerte ang epekto sang pagtinaas sa petroleum products. Action Firing Line. Din bala kita padulong sini. Mayara pa bala ka mo kuluoton dira sa inyo bulsa, mayara pa bala sang bakante dira kag sulo-sobra sa budget naton nga makahambal kita hug tanay na ini paha, no? Hug tanay na ini paha kag pondo. Timay lang ni mga negosyante iya nga may pulo-pundo bisan gamay lang. At least may kuluoton pa. Action Firing Line. Kita nga mga pigado, ang may mga asawa, okay na, kaya at least may kuluoton, hindi lang galing kwarta, no? Ang kuluoton nila, amo ginayan dako nga problema. What will happen to us? Kung magsigi-sigi ini karon nga trend, nga ang presyo magabunal sa merkado, sige-sige ang pagtaas, kag hindi maka-offset kay naga-deteriorate ang sweldo sang mga empleyado sa pribado nga sektor, ti hindi kita mapatay sini sa COVID, mapatay kita sa gutom. Action Firing Line. Ti ang mga national government agencies naton, like Department of Energy, nga makabulig kuntani sa sining nga concern, ay sako sila kay may kandidato silang ginasuportahan nga ginapapili sa national posisyon nga luyag nila nga magpabilin o kon magdaog sa gihapon. Action Firing Line. Kaya muna ang pinaka-worst scenario, pinaka-worst nga aton gid ginakabalakan. Now, kadtuan ta na karon kay ini nga ba sa isang sitwasyon tandaan ta nga ang ending sini, ang bottom line sini tanan, kapigaduhon, kag palangabuyan sang tawo, amo ni tani ang makabulig, pero tibaw, di hamak, ini nga kabudlayan, kag pagantos nga atyagon tapa. Action Firing Line. Take note nga, ang amo ni mga binulan, halin sa summer season, pakadto sa bulan sang Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, na magpasulod kita sina nga mga binulan, amo ina ang tigkiliwi gid, no? Tigkiliwi nga mga binulan nga aton gid dapat bantayan. Ti karon na no ini, pareho sa aton ko nagasalig kita ordinaryo ka lang nga empleyado sa pribado nga sektor, nano abi ang may momos ni, may tsansa pa kita yan nga baka survive. Kita nga mga Pinoy, ako yung believe lang ko galing sa kinayas ang Pinoy, amo na ni nga kabudlayan halin dito sa mga stricto nga restriction during sang at the height nga puwertigin ang cases ng COVID, nga may mga lockdown sa ginapatigayon, ang Pinoy galing nga grabe gid ang guts ta. Gayuhom patagihapon bisan ano nga problema ang aton ginatubang. Action Firing Line. Pero kung mag-pile up, magsigi-sigi ini, I do not know kung ano gid ang posible aton padulungan. Bala may tsansa pa na makabawi kita, ti ang aton sweldo ya amo lang yapon, pero gasto tiya sige lang tinaas. Alangan magkaroon ayuon mo na ang mga electric cooperatives, hindi lang kuha na magbayad, hindi lang nga ipagpasoon sa akon ay. Ang daan lang nga nga sukot nyo, hindi man na pwede. Kay silang siniko niya, hindi manukot lang kuya, kay pasoon malang na mo, tiyato niya sino hindi tani pwede nga ipasoon man.
ang wata siniya kita gid mismo nga magkonsumidor kag ordinaryo nga pumuluyo ang magapasan. Action firing line. Mga negosyante, kung nagagasto sila sa mga produkto sa ila travel expenses, ipas-on nila na sa konsumidor paagi sa pagpataas sa presyo sa maligya nila. Kita yung mga tao, hindi naton mapas-on kundi kita gid mapasan. Online sa firing line. Pero maloon naton kinagligad kuno si Mana tuno nag-meeting ang RTWPB o may tsansa nga madiskusyonan kag natalakay nila nanong matabo may uminto man ni sa sweldo pa kay amo ning sitwasyon ta. Joining us tonight is the representative sa labor sector dito sa RTWPB. We have Sir Winnie Sanso. Sir Winnie, how are you? Mayong gabi. Yes, good evening, Art. No, may gabi sa aton mga tagpalamati kag labi na gid sa mga mamumugon. Salamat gid sa time siling kubaw. Siyang una to masiling ka hug tanay kita sini paha o tanay kita sini kuan-gid no mga karsunsilyo. Galing pating karsunsilyo subong do naglagak nagido hindi way nagid tsansa sir do. Sige nagido tayo yon na lang niya nga sakripisyo nga aton. Do nag-meeting ka mo nagligan nga si Mana o naligan nga Webes nanong update sa tuman? Well, actually, no, this is a very crucial concern, no, nga sa akon pagtanaw. Hindi lang siling concern is ang Regional Wage Board mo. This is a national concern, no. Kaya nga Art. Well, ang aton nga sweldo diri sa Region 6 went down by 24%, no, in terms of real wage, no. Kaya man ang value sa peso is only 0.76 no centavos. So ang aton sweldo supposed to be kung mag 395 times 26 mga 10,270. But our real wage is only 7,805.20. About sing ganon, may deterioration nga 2,464.80. Okay. Now, ginano ini, this is compounded no by the problem nga ang tanan-tanan nagasaka except sa sweldo no. So gin-raise ko ina sa wage board lingkod ti ano ang mahimo nga measure abis ang regional wage board kaya ang amon nga petition kwantani ining request for pandemic emergency relief allowance gin-ano nyo man gin-reject nyo man no. Okay. So that will be discussed next meeting, but to me no hindi lang ni kay ang regional wage board mo dapat sini ang gobyerno tani no. Moto proprio no, the Department of Labor moto proprio should give a marching order no to all the regional wage board in the country nga pasakaan ang sweldo para maka-survive no considering the worsening economic conditions that is going on right now, particularly nga naggira sa Ukraine, maapektahan man ta na plakadlaw di sang crisis no sang oil no. So ara kita subong sa sitwasyon Art nga ipit katama no ang mga workers. Ang problema kay ang rason nga pandemic naton nga nagareklamo kita nga kinanglan naton ang wage increase amo maning rason sang mga kapitalista kag mga business sector nga hindi makuno sila kaulag tungod kay pandemic. Unfortunately gaginansya man sila bisan may pandemic no. For example, ang subong nga although may reduction in employment pero ang increase in employment ara sa services. Ini bala Art ang naga-deliver sa mga pagkaon no. Di karon ginhimo naman sa mga tag-iya o sa mga kapitalista gin-exploit naman nila ining mga service workers by way of allowing no independent contractors nga magkuha sa mga bikers ni mga motorcycle riders para nga mag-deliver. Ang problema lang galing ti kung maksidente ka kag matabo si muda wala kaya sang sukton kay man ti independent contractors mo. Ang point ko lang datani service establishment or food company should not allow independent contractors to enter into this contract. And they must see to it that the workers are receiving not only minimum wage but other benefits provided for in the labor code.
Pero galing going back sa sining ginapaabot nato niya kay kumo nga ginambal mo nga daw sa national gidapat na mag-akto sini. Meaning daw useless naman guro nga mag-attend pa kamo kung may mga meeting pa kamo italana in the coming days. Hindi erase na lang erase sa Regional Wage Board nga ang tanan nga mga Regional Wage Board should manifest the worsening economic conditions so that the Secretary of Labor can give a sort of marching order na i-review kag as early as possible tagaan sang adequate increase so that the workers can cope up with the deterioration of their purchasing power. Siling ko gani tanan magtilinggo ini nga tanan nga problema ang mga ordinary kag workers naton in the private sector. Siling ko kun kita mapatay sa dong height pa sang cases ng COVID. Matyago sini nga tiempo mapatay kita sini sa gutom mag-amon sini sir. That's correct. Iti pincerabla to 24% ang reduction. That is 2,464 pesos in a month, no? Nga madula sa ila. Tingnan na multiply mo na siya sa 12 kundi masyado kadako, no? That's why I would bring it to the attention of the Regional Wage Board nga ang kalabanan nga mga resource person DTI, NEDA, kagunano nga mga ahensya sa gobyerno. Mangita man ta bisang sang resource speaker abi nga alin sa labor sector. Nga para na hakos niya balakang naibalaan niya ang dismal situation of the workers in this difficult and trying times. Para at least ma-relay sa concerned agencies of the government on what to do with its worsening economic conditions. Yes, sir. Sir, isingit ko lang nito talari ka naman. Ang sa Seneco, anong latest diri man sa Power Watch gumatikang himuon nyo? Kay ti subong daway kita may mo niyo, obligar kita bayad sa bayaran ta? Tiya mo ni tani, sa likod sining economic crisis, tagaan man lang jutay nga liwe, abi, let's say, abi, mastagard, o kung anong mga medios posibles nga hindi dayon pag-utdan kung hindi makabayad, o galing kay ti, wala na yan nagatanaw ang Sineco, pero nga ako lang pamangkot sa ila mo ti nagakuan kita tightening of belt so-called. Ti nga ang kuan niya ang mga board of directors kadlagko sang ila nga kuanaw nga Christmas bonus wala man to gani ginaprubahan pa sang niya kag nga ginpanghatag na nila tani kon we are operating on what we call austerity measures. Dapat siguro 20 mil guro sakto na nga kuan nga allowance ni naman ta mag-upunor sina pero kung mag-80 mil daw sobra-sobra naman na yan so mula na nga aton nga kuan nga maluoy man kamo sa konsumidor tagay man jutay nga konsiderasyon especially at this time nga nag-deteriorate ang purchasing power kag ang siling ko na tanan nagsaka except sa sweldo sang tao. So kabay pa nung makasurvive kita despite sa saning sitwasyon kagabay pa ang pag-umpisa sang election campaign on the local tani makabulig ba ni ang election money bla? Well, in a way possibly in art kay circulation of money makakuan gid man sa ekonomiya pero tikwan na siya temporary temporal in nature. What we are looking for is for the government to look into the wages duwa na tuig wala nag-increase ang Regional Wage Board sa bilog nga Pilipinas. So panahon naman siguro nga dapat tamdo nato ini nga bagay. On that note, Sir Winnie Sancho, salamat gyud sa time. Good luck and good night sa imo. Thank you. Good evening. Sir Winnie Sancho, mga ka-action representing o labor representative sa bahin sang RTWPB. Action Firing Line. Kay wag ta may mo mag-amuning sitwasyon, sakripisyo kita gyapon total luyag tani mo, luyag tani nga amuning panggobyerno ta, dako ang pagsalig naton nga amuning karon nga administrasyon magkabulig nga magkapabag-o sa aton sining sitwasyon, kaling kiti given abing nga may pandemic kita, butang ta nga may pandemic, nga mo ni nagkapugong sa mga build program gid ni President Tigong. Pero tuod, siling ko basi kung
natagan siya sa abi, no? Kabay pa nga kun sadto abi, waay lang ni sang COVID-19. Ba't kung nakabulig-bulig, guro ang mga pundo nga instead gamiton sa mga proyekto project or infrastructure projects ng gobyerno, kung di gamit sa pandemic fund, pero kung nagamit to ni guro sa proyekto, matiyag kung nag-circulate ang kwarta nga ma-provide trabaho sa tao mo. Action Firing Line. Talaga daw ginadimalas, hindi lang si Presidente Ngong, kundi ang kalibutan nga ginigo sa pandemic. Tiyanay nga nagaganagan na daw hindi na masyado ginang epekto sa pandemic. Yati, gira naman iho. Although layo-layo pa diri sa aton, kabay pa nga hindi ini way ini sing epekto nga may iban man nga mga nasyon nga bangon nga gainapinay, may ara sang mga naga-support nga mga nation nga inablang ma-elevate into a Pinay system, no? Nga sa uli pati kita di madalahig bla. Action Firing Line. Amo na masubo-subo gid. Hulaton naton, no? Kabay pa kita, ako optimistic ko nga kabay pa makasurvive kita nga mga Pinoy. Nga kabay pa sa piyak sa sining ginatubang naton karon nga krisis. Ginatubang naton karon nga pagpanghangkat kapin pagid sa sistema nga ang ginasakit, ginabalbal kita sang kataason o kung pag-increase sa mga balayran alin sa kuryente, balaklon, kabay kuntani nga may nagahulat pa, no? Sa katapusan sang tunnel, kabay pa matuod ng hulubaton nga sa katapusan sang tunnel may kasanag nga nagahulat. Action Firing Line. Kay sumong yati, kung sa isaligta ni, kung hindi kin magulag ang government, ang national government, magsige ni siya nga trending, pasulod ba kita sa tigkiliwi, okay lang ni kung mag-circulate, kung may aragin man election money, basi makasapin-sapin. But what will happen after May 9, 22 election? Pagsunod sa Hulyo, Agosto, tigkiliwi portion, basi dira nakita nga magsakripisyo kag makaangkon sang dugang nga konsumisyon. Anong sa inyo? Aber? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Las 7:30. Oras ginadulong sa kaalwan sang tando ay The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may sumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyara na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglang Marabailes, Banalag or Banag Glorioso, Panoy Kundada, araman si Sir Milili Uligo, niya may gabi, tamyo lang Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmeo, Jinky Jalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Salamat gina, gamonitor Sir Milili, dira sa Bunny Cafe, sa Barangay Tangob. Mabuhay ko no ang ARB kag EFC family. Roming Istrabon, Hidalanga. Nya good evening, Barangay Talaban, Himamaylan City, nga monitor man. Salamat sa taga Himamaylan dira. Araman si Elizabeth Malaka Gamala. Silingya, stay safe everyone, God bless and more power. Ray Flores Bariuga, sir, may gabi. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB, kag tamyaw lang kay Butsoy Bungbong David, nga bisan ga naga pub ano ni man, sige gyapon monitor. So, sige. Araman si Paul Spot the Third, araman si Melvin Piniafil, Ters Vergara Sancho, Maria Cristina Habalya, Dinero Di Faro, Christy, Ma'am Christy, salamat gida. Daryl Gallianero Sumagpao, Relski Dulman Hermohines. Salamat man ma'am. Erwin Noy Gonzales, Kurt Nathaniel de la Torre, good evening sa Purok Dulunan na Sindaguba, Central Maaw, nga monitor man kami di. Salamat gid sa inyo da sa Maaw. Mayari nag-send Chinese galing yan, di ko kayo intindi ni sang ginsend mo. Kung anong ngalan mo, watching siya kuno Chinese ka? May tanay ko nari siya, aksunan stupad ko kay mabalaan niya ni, tsindihan niya niya mo. Galing kay sa kuan lang, inang karakter lang sa madyungan ng nabalaan niya. Dahil na kabalo ni siya mo. Kabalo ko maghiram sa madyong, sa mga kuan na. Hindi ka kaya balo siya na. Si GM, guro mong sagada ya. Sa hiram lang, pero magpakot, guro hindi siya kabalo. Araman si Paul Straight Pardy King, Paul Street Pardy King Angel Grace Panhilason, Sir Alex Montesa, sinangyari lang ko diya. Pasensya, gubagi ko nung messenger. Ari siya na nakasulod man No, natsambahan nakasulod ka man no problema. Thank you, Gid. No, ginatamyaw ni Sir Alex na ang mga friends niya nga nagamonitor. Daisy Tiham, Tsushima. Salamat dira Tsushima sa pagmonitor karon nga gabi. Action Firing Line. Ayos, ang hindi ko malabutan karon naman dugay-dugay no kay mahina gid ang kalaban. Ay by the way, buwas monitor ka mo liwat sa candidates forum nga ginapatigayon sang Action Radio Bacolod. No, parang mamonitor ninyo ang palayag plataporma sang mga kandidato. Libre actually na gina-offer sa Action Radio no para gid sa mga kandidato. Action Firing Line. Sa palabuton, by the way, nga March 1, mag-umpisa naman ang training sa mga teachers para na ni sa mga manunudlo nga mag-serve this coming election. No? May training na sila. Araman si Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente, may gabi.
Salamat kina, no, El Presidente. Jose Mongcal Torilla, good evening. Watching live from Binalbagan, Rodel Vasquez kag Jerry Hontiveros. Salamat sir. Ara man ka monitor ho. Si Toto Christopher Noble. Pahanukoy. Soon to be my doa. Sige. May lang nga pag-monitor da. Ari lang di safe lang di si Ihadaan, defensor. Action firing line. Okay lang di siya. No, naka-stomach development na gani. Very good, very good. May ni siya action na nakitimprano pa siya nakakaon. Why siya nagapagutom? Amo nang husto, no? Basta importante may ara lang kalanon. Action firing line. Ari ho, kundi kaina na-interview naton actually si Councilor Dindo Ramos kay nagligad nga Wednesday, may ara siya sang resolution kagin pasulod sa konseho and it was unanimously approved no by the council ang kontenido or kaundan sang resolution nga amo naging padala didto sa national sa DOTR office kag subong man sa LTFRB. Ang tinor kag kontenido sa sining sulat amo ang paghinyo sa DOTR nga maghatag sang extension sa patigayon nga provisional authority. Ini ba lang mga nagabiyahe nga mga traditional nga mga POJ nga kundi dumduman nyo purti ka alam sang DOTR. Actually hindi ko kontra sa ilang sining nga ginadusok nga program because kabalo ka aksyonan nami kung tani mo diin ka bala makakita sina nga gusto kaluyag sang DOTR mangin maayo ang transport system sa Pilipinas bangon ngang luyag nila matabo ang mga public utility jeepney sa idalom sa modernization program ang mga daan nga jeep nga nagadalagan sa kalye tanan ina dula una. No? Ang matabo diri nga luyag sang DOTR nga inang mga modernized jeep ni nga aircon amo na magaserbisyo sa pumuluyo tiding kakita sinasakay ka iya di aircon kada ko magsakay ka sa di pasahe nga mga salakyan. Action firing line. Kaya anong malain da? Kundi kuan kita dayawon pamalakpakan ng DOTR kag ang mga taga LTFRB. But ang main gid sini nga nag-author o main gid nga naghimo sa drawing board sini nga plano is di DOTR. Now ari galing ang problema. Kay diri sa Bacolod, ang naga-operate pa lang din nga naibaluan ko isa gid lang kabilog nga unit nga inang may ruta sa bahin sang Aeroreco, no? Central Market vice versa. Now, ang plano dire sang DOTR kag LTFRB nga dulaon na gid no dulaon na gid pero do national government gani dos presidente kung do gado duwa pas ni I don't know kung ano mangin desisyon diri ni presidente kay ang luyag nila matabo nga by end of March kay hasta na lang da ang extension sang provisional authority. Meaning, provisional lang ng authority nga makabiyahe sila kayong luyag isang DOTR comes April ay umpisahan na ning modernization program. Ti karon kun taton mo ning biyahe sa mga traditional nga jeepney di sa kabilog nga mabiyahe alangan niya ni okuparon ang tanan nga ruta. Action firing Daw ari ho ang latest. Kundi nakapadala dito ang syudad no sang sulat. In fact, may separate man nga communication si Mayor Bingla into galing ya nga sulat ang ginpadala niya dito, parte naman tuya sa possible nga plano sang LTFRB nga magpatigayon sang libre sakay. Nawari bala ho, kay naghimo inisyatibo ang SP, nagpadala sila resolution o communication dito nga nag-ayo nga i-extend ang provisional authority until March of next year. No? Nga sigihon lang niya na hindi rin pagpatuman Tigaling kabalukati next year, lain naman ang presidente. Sino naman ang presidente magdaog na? Basi lain naman ang huni niya mo. Action firing line. Pero nga ano ka porsigido, giniya sang DOTR bisan hindi pa preparado ang mga banwa, ang mga syudad, ang mga LGU, how?
Ano ginang madalom diri nga rason para blas conveniente sa mga pasahero? Nga di aircon ka, ngayon ang ginaputos mga isda ng ibakal sa Libertad, masakay ka sa ruta ang nagalabay na aircon nga, bas hindi ka magbasakyon, kagatulong isda mo? Action firing line. Kung may bitbit ka dara karon nga mga inugbaligya mo dalon sa merkado, basi bulayan ka hindi ka pasakyon kay why maputos ang gusto? Kung ano man nga klase sistema. Now, ang pag-intindi ko, nag-try nga mag-follow up ka magparenew, ang pila ka mga members ang PBACDA, tiambot ano kuno do hindi gid kuno mag-renew. Duway kuno naghimo sang akto ang LTFRB ano gid ba lang natabo siniman? Online sa firing line. Joining us tonight is the president of PBACDA. We have Ma'am Elizabeth Catalbas. Ma'am Beth, may gabi sa imo. Kumusta ka na? May pa man sir ata, pwede pa ka wais dalan. Ti belated happy Valentine's special mo nung katapusan na niyo Oo man, kaya hindi niya mo hinahimo niya sa LT Barbie. Gani ano man isugiri tabi na ano to may nagproseso sa inyong nga member ganda why na nila gin-akomodar pa? Oo, may co-op kami sa Subag, Sir Art. May harap pa lang nag-process nga membro. Hindi magbato ng LT Barbie tungod nga hasta na lang sa April 2. Mm-hmm. So, daw balingag sa public hearing namon to kay Sir Dindo nga si Engineer Joshua tuwan nga pwede sila gyapon kabato nga nagkadto tong pobre nga mga nagpreach pabi pinsarabla hindi malanggali umabaton man ang nakon gani kwan Sir Art anong ginadalian ng LTFRB nga dulaon ang manasadya pa Sir Art dulaon pa nilang co-op nga nagbayad, nagasto ng mga 300,000. Sus! Kung hindi ka kuhan sang ila requirement, kaya hindi ka comply hasta sa sining 28, what na? Kuhan sila, dulaon sila, kay ihatag sa makasarang kuno nga magtukod ya. Guro, isa na ang pinakadako di sa aton, kasi sa produkto sila yan mo. Even sila pa, obligaron nila mag-deposit siyang 500,000. Nag-co-op magani na kay pangutang digyatanan Sir Art. Naluoy ko mo na nga nag-tingog na gig ko nga ang Sir Dindo. Ang buligan mo niya ganyan transport ni hindi niya pwede nga babayan nila sa syudad. Di serbisyo man kita. Ang aton pagpinsar nga ining LTFRB Sir Art. Ang pamangkot, bilang inhatag ng kumpanya nga gusto nyo mag-abot ang mga salakyan. Kaya wala man gani. Ang isa na kabilog ya. Pukos-pukos man ang ilang ako na. Sila hindi ka kabakal. Nga isa lang kabilog. Okay. Nga ang hara yan, nagwa man ako. Diyan nilag man kami. Kaya, amo na lang. Oo, hindi ba nagligan ang balila nga dapat amo-amo lang na, hindi gid? Ang problema din Sir Art, pila ang ilang ginakwa kada unit. Sos. Kung kaya sang kumpanya, mahatag kung ma-approve ka, approve ka sang loan mo sa mahatag sa operator sang sa yung co-op kag korporasyon, makahatag 50 mil. Pila yang sa LTFRB. Amo na nga gasako. Sila kay dali na election basta hindi na sila katilaw. Isa pa na? Ako yung buka ko si Adalin sa una, kinaway ta na. Saan niya siyang driver mo, hindi na niya pwede. Gatano na kami, boss, may meeting kami. Ang amon guro nga last na decision untat biyahe di Sir Art. Uy, amo man ang namuno ni Diego nagligad to, Sir Diego Malakad, sa undok, siling magamo na malang yung untat biyahe na lang kami. Ni kayo daw kapursigido, gitsila, ya? Ilang taon tayo kung di mag-react siyang muna, untat biyahe, dako man tong impact. Kung hindi kami mabuligan, may ibang mga tao mabulig sa mo na. Gani man? Kay kabudlay sinisang tuod na blang nga daw makaduda kaya sa kapin pang DOTR subong ano gidyang ginadali nyo? Nga no may ginapaboran ka mo di may isa ka dako nga negosyante na gid nga nagadali nga tat nga siya na lang iya mamonopolize ang transport sector. Isang una, gina-endorse ni Direktor, kung pwede kami kakwa sa Ceres, na lang Sir Art.
Kaya ko man na yan. So, na yung dugo ko yan. So, ng propigado ko yan. Amo Ah. na nga siya. Nami man kung kaya. So, namlang mako. Kaya teatro na yan mo. Sa magsagay, tato order sa ibang hindi ka kilala. Rumata gani isla 50 mil. Yambal ko na lang. Makwan gito yan siya. Mawakal gito yan sa dalan. Kag ang mga grupo namon subong gahulat na. Siyempre gusto nga nila nga may kwan sila bla. May sandigyan man sila. Di, ang LTA servicer, wala respeto sa LGU tadi. Naabakulod lang yung may nagbatong siyang kwan. At blasing mo nagkanto ng dilgra. Huwag kami ganit ni pabalog niya. Ay, salamat. Huwag media. Gagdama. Gitula yan. Pati si director. Huwag man nanugid. Kaya mo na gani nga. Ang nagkanto lang sa pag-abot nila. Nga inang may unit nga galagaw sa Eurico. Ti paano mo paano ka ka-cover kay way mga may inusinti kami to igo kami nakapabalo si Sir Jigo pa nagpabalo sa mun gabi na. Ako gani ato man ko to way ko to kanto kay way ko balo tikin tawagan ko sa Digo nga ang wala kami kabalo kita panawag ang Action Radio way ko isabat. Di mo to nga ginsing kasi mo manawag ka. Din sekreto lang to alas 7 ng gabi daw anay kamo sa ordinansa nga ginimo. Kung sa bukid na ang alas 7 sa gabi nakapanyapon na to sa umaga nagatulog ng tao na to ya. No, gatulog itong mga tao yan. Kaya nga ni sir at nga isa ginasong dako na nga impact. Damo kini politiko mahapa ya sir at ang mga nantandaan nilang pigado nga driver gutomon mo. Saka na sa bukid. Gusto ko gani panaugan na nila kag pang ano na. Hindi na ta mag-intra kay kagira ang daan sa Ukraine to ma-intra pataya nga hindi na lang. Hindi amo ba lang magutom ba lang mo driver sir art. Pamilya mo ni kakaon tungod lang sa nila luyag nga kuan sila ya para sila ya may isa lang kuno ka 200,000 may ara per unit sila da. Yung mga dadali din sila nga may ang gwasi ni Balamambet kundi nag-meeting, nag-committee conference nagambal tong nag-represent sa ilang nga pwede pa makaparinyo ako madaron pa nila tinga nga ano ni mano kasukas lang sila paminsaron da nga hindi ang nag-represent sa ila digli hindi mapatihan to ya hindi amo nga tulod ko man si Sir Indo nga sir, aling siyang pilang katuig kada sa transport, ikaw bilang kamulik sa monte, ini nga hugada daw mapalpak sa LP5, wala sila yung respeto ya. Amo na nga ni nga, daw ginaya kay Kwasay Badis na sir, di sa mati sa LGO. Okay man, pasalamat man kami kay Mayor kung pag-abot to, huli, baga ng gasto pang pobre. Amo na nga ni nga, amo na prepare na naman ma-meeting, guro kami, ang Stone, si Undok. Pag ang grupo man namon, hindi, magtingog kami niya, gulao, ginamon yung karsada, ang salakyan, ay may makagwa. Yamakon mo na? Gano nga sila materwisyon. Hindi mo na sila kilala sa LT Parbi, ang may pinilian na niya. Ako mo nga, nakakuan ka na, nakagasto ka na. Tapos lang nila dulaon, kay ang requirement, ginanugin nila, ginagaw nila, iatag ko sa makasarang. Hindi na yung interes nga buligan mo nga sektor. Kung interes na iya sang nagapressure sila nga padalion na ni. Pandemic pa nga ni subong. Nautod ang linya ni Ma'am Beth. Ay naano nga koopisyon ni nila yaman, Ma'am Beth. Tino hindi na niya husto. Ano niya karon niya gali iya? Ang opisyon ni sang LTFRB, masalaan ka muna balanoy, nga nangangahimo ka muna mga senyorito, gahimo ka mo isang inyo na yung mga transaksyon kung mag-amo na iya. Action Firing Line. Ma'am Beth, mo nautod mo nag-signal ta sa ugtas na kadua ba? So man, high blood na ko gani ni Sir Art. Pero, kalma lang. Ayun niya Sir Art, kaya nga, kaluoy niya sa mga figado nga driver nga halutson pa. Tudlo at mga awat yung mahuda. Putuman, anong iatag nila? Kagaso na mo na masingsan, di sila di mag-opisina sa Bacolod, kay Wais la tao. Di sa pag-show na mo, nagambal man ko kay engineer nga problema ka mo, hindi man sa ka-request kay Sir Dindo, nga mabutangan ng opisina, kay Ayala, willing gid. Kaya, singko sa Ayala, mas dako kung nari ding opisina, kay Norte, kagso, makatlo ding matao, kung di dalalagaw. Ay, sa subong, ara ko na, mga botsinong wala ka pera. Nagambal to nagligan, bala, kung di ko magsala, 2 months ago ko na interview to si Director. Nagambal to siya nga makadtok na next week, kay ilang taon ko to da, kung atong do one-stop shop, kung upod LTO, upod ang kunano da, why galit itong madayon.
Nara na kuno, nang pilirmahan na lang. Sa direktor, malain ang bukong sapon. Nagliga, nakita na ita 100% sila yung mabulig kasamang transport. Didiin ka na. Amo na bala nga nagambal pa kung nagkadto ka na namin ito nagkadto gidi siya kasi ko direktor hindi ta kaya pag-awayon sa radyo basta kadto ko lang kay may concern kami. Di mayo the first time nga may meet ka kami sa sa transport sa. Okay. Sa session gani sa hearing gani wala siya palapit ya. Ate yung nagpadala sa representante guro mo. Why gani pati yung mga representante pinsarabla di sa di mag-opisina kay wais la kuno kwarta. Sir Art brutal nga pagambal. Why kwartang LTFRB kuno? Pero tanan nga tao da nagmalagarano naginakuan na gani ginakarma na. Ito. Sila yung vlog ko. Tama kada sobre Sir Art pinakanubo 1,000 pila 4,000 ang mga salakyan di sa Bacolod. Bacolod lang na. Naku, wanay na lang ni kay do. Di mag 4,000 itag 1,000 dako ba? Di, kaluluoy man na nang nagreklamo nga wais sila allowance kung hindi sila mag-duty nga. Duty di sila. Amo na tagaan sila ni kansang una pisina, naglaya sila kay hindi na sila magbalik. Kay why kung sila budget. Why sila gana amo kasi ko kay Sir Dindo. Why sila gana di sa Bacolod si Dindo matukod man tayo aton nga region isang LTFRB, di man ta pwede ka region 7 kay 6 man ta. Mali masipak lang ang Bacolod diya sa UTO sa Iloilo. Galing ko yung kung why tumatunaw tani region 18 to kundi may-ari tadi ka uling na regional office. Kay gusto nila Sir Art, bala na kung kontra ko sa LTFRB. Sir ang ma-process. Assist para piho na yan mo. Di kung dire sila, why fixer kay ang mga tao na yan, sila na lang kakadto dahil sa mansilingan na ng opisina. Okay. Amo na nga, hindi pa man tagrigon, section 15. Na may kwarta ya kung fixer ang mapailuilo Sir Art mo ko, dako pang gaston sa mga pobre. Na biktima pa. Atong inyong member to nagtukod siyang co-op, to lalo na lang tugali, hindi na sila kabiyahe na gidya? Kung hindi pag ito makuanan sang LTFRB ang co-op ko di sa sumag, di sadyagin niya malapit na kami sa ibang politiko. Atong daya nga proteksyonan naman ang kaluluoy nga nagasto na sa pagkuan nila, pag-process sa Iloilo, balik-balik. So, at ang naghambal kami nga mo na abogado si Dindo. Hindi sila kay mangita gito na abogado nga may knowledge sa LTFRB kung ito. Ay, hindi niya mabalaan kung hindi kaya may knowledge sa LTFRB. May kung kiniswilahan na nila sa abogado. Ano gimana mag-hearing? Gusto nila ila abogado kung kadagko sang nasukot mo sa isa ka korporasyon, isa ka co-op. Gadagan mga 60,000 ang ginabayad. Kaya mo na nga kaluluoy, naging kayang plano gidya. Dulaon kami, kay may makasarang kung magbulos. Ma-apply ka kung di ka lang kasarang. Kadumdum ko sa una. Si Bautista, sa Artublas sa una sa LTFRB. Kung hindi ka mo yung kasarang, untatin nyo na ang pagkuhan sa salakyan. Kag magtisda ka mo, manicure kag kuhan ang kuno ang niya, may dressmaking. Kay driver mo, niya dressmaking. Okay, malana, mahal man na kung kuhan. Pero labanan sa driver ng mga 4,000, mo niya dressmaker kag ano pa to, maluto sa bagay para maluto-luto Okay, malana po, tanan niya, muna lang na yan. Masagod baboy ko, sagod manok. Igo mo yung katilaw ng kwarta na yan. Gutom na pamilya mo. Akay na yung siya sa ilan na yan, makadto, di kaglabat tibahon. Tayuwitan. Hindi. Nainam lang ako nandi ma'am, in fairness to them, ang budlay pag ka hindi sila magpala-interview. Correct. Kay may sala sila mo. That's Sir Art. Iway na, hindi sila ang buwan nila, di way kulukonsulta, abi, LTO, LGO, ano kumunda, doon na lang panagusto na sila, drawing sila to sa drawing board nila, singyari, paano tayo patuman? Nido mo na yan bala, daw sila nagilang maalam, kumuarat na sila, aging butang sa LTFRB, kag DOTR, nga daw sila nagilang niya ang bright, nga ining aton yung pungsod
na-divide o may ara kita sang naglain-lain nga mga isla, kag kada isla ni mga probinsya nagadepende niya kung makasarang o kung hindi. Ang buwasin lang tanan nga mga transport sector ng mga pigado ni dulaon nyo kung ganun yun ni sila himuon tuod manugsagod baboy. Sagod ko no baboy kag manganahi Mamanikyur? Kino manikyura nyo kung 4,000 ka mga manikyurista mag-standby sa plaza da? Magani nga si mismo sir at gas kwan sa tao sa mga driver ta nga mag-revolt mag-rebuild kaluoy kaya bisan ako daan man yung silakyan ko pero makabulig-bulig man ay bakal bulong mo. Oo ay inaguro ko masiling sila mo tama na ginakadaan sa salakyan mo daw ay naginiyasang nga makasarang nga inang hindi pala secure ang mga pasayro. Inagot ko konforme kung nagagiwang-giwang na kung sa Tagalog pa ang imong salakyan. Sobra na 2 milyon ng utamon mo sa DBP. Diba? Kung mo isinuya nga tampuaw yung ordinaryo sila nga operator ng isa kabilog sa lakyan na nga masarangan niya ipa-utangon mo sa amo naman. 7 ka tuig no bro, 7 ka tuig guro guba na na iya. Ang ano? 7 ka tuig mo bayran. Oo. Di, ang malain pa na kay kung korporasyon ka kung saan no, katagaan niya sang imo share da. Kaya daw private kuha na mo. Ang co-op naman, kung mayong igo, kung sila may driver nga maristo man ang arkila. Kaya 3,000 man ang matakon sa kadlaw. Hindi ka arkila, hindi ka bayad sang 400 nga arkila. So ang matabo sini since nga may plano ka mo nga magpatuman sang untat biyahe o kon pag-strike san uni siya most probably matabo sa bulan sang Abril? Wala to ni namo nang ila kwan nga pa stop gid hindi gid magbaton. Sige hulat kami sang komiser dindo kung anong mahimo ya kay mo na to mo. Ang nga hindi na sila magbaton. Di wala sila nagtuman sang nambalan Inaano? Butang tabi, ang ano nila na, memorandum, o kwan man lang na, NC man lang na, sir, ni man na, gusto lang nila makakwarta sila. May na, taga-sulod, taga-siling nga 200,000 puno kada unit na. Sus. Kaya mo na nga gandali, mong tiri to gadi. Amo na gurong rason siya, hindi lang kumintra sa eleksyon, kaya basing perde pa ko, din lang tayo, prosigit na niyo. Daw, perde gitsa, hindi gitsa butuhon. Pero okay man sir, okay man kami sa modernization. Pero hindi pa bala reading bakulod. Ano yung taga-bukid, yung mga unit, si series ibuwi sa kaya arang series siya. Kaya dutay mo lang tayo ang jeep sa inyo dapit, sa norte, kag sa store. Sa kawayan, to sa amon, dutay mo lang tuya mo. Di ang bakulod, di dyan Sos. Ara pa mga mo si mapabalo lang kami kay ginaulat namon ang may MC pa man kuno nga may pagpag-umang kuno siling ni attorney Abiliar. Ako dako respeto ko kay Ma'am Abiliar. Si Ma'am Janet ya do matyagan ko dumayo panimuot sa iban lang upod da. Si Ma'am Janet na may sala gina siya samon. Abiliar? Siya Janet. Sino na ganis Janet? Nami attorney na siya sa legal kuan na siya. Sa legal sino na ganis Janet ya? Ang assistant ni director. May sala na siya si inyo? May sala na siya sa amon. Na may isa kami di ka operator si Art, siya nakatuig way kabiyahe kaya hindi magpirma ang nagbaligya sa iyang unit. Gusto may hambal na kay ma'am. Manglabo na lang ko mama. Kaluoy man. Ang silang transfer why Sir Art mo kadiktuan ka man na. Okay. Kung ang operator, hindi ka ka-renew sa franchise kung hindi magpirma ang operator. Kaya mo kain ko, dalawang ko na nato siya kay Mayor Binitis kag pa himon driver. Sus. Kaluoy sa katuoy, gutom ng pobre. Anyway, i-update na mo niya kay para at least makaprepara man ang publiko. Ma'am Beth, salamat. Puli may positive nga response ng DOTR kay may mga komunikasyon naging padala dito, especially itong resolution
nga ginduso nagligad nga Wednesday ni Councilor Dindo Ramos. Salamat gid, Ma'am Beth. Mugani ka pasalamat man kami kag mayo ni Sir Art nga ra ka man mulit tulod basi ma interview mo man Sir Dindo kun para nga ang kapamati bla norte kag Sir Simo. Di mga kuan na sila kay gakibang sila kasi may mga unit man sila mo. Gani man. Sige, nami gid nga ara ka man Sige. Ma'am Beth, Sir Art, salamat gid. Sige, thank you. Good night, good night. Action Firing Line. Na ti sala man nga mapasibangdan kamo da, pero nga amo na may mga transaksyon pero hindi nyo mabasol, no? Ako ya nami gid man tani komportable ka kung magsakay ka sa mga modernized nga mga biyahe. So like for example inang Iroreco bala nakita ta komportable gid man mo. Bakon mo aircon ya action hands ding kakita ya nga kung ang imo pilukaya pagalin mo sa balay mo nami tulukon bla no nakahamis si imo talikod sa mga jeepney kakapin pa may ara man jeepney tuod yang ang aso sa buli do matyagan mo do hindi makita hindi kakita ang nagasunod giperti nagiman ka asong iban do nagataplik pang kilid. Action Firing Line. Kano dapat gid man nga ilislan no pero ti kun mag-amo niya nga do giporsigigid kang malain kay do ang ending nga ang makamonopolize ni makasarang lang kung sino dira sa ulihi ang magpadalagan ti for the sake for the interest sang isa lang da karon nga makasarang nga ti kun bilyonaryo ni akon milyonaryo na mo na sila yagali ang mabuhi. Action Firing Line. Line. Nito nga driver sa Bacolod mano ni sila manganga ano ni nilang ila kabataan pabayaan na lang, masaka sa bukid, amo ito nga balyo, masagod baboy. Inano man nga pamanimuot yung paminsaron ninyo man? Action Firing Line. Kung may mga salakyan nga hindi man dapat ininyo because katuma naging kadaan kag kakwa naging iya do gulang pa sa aton da kung hindi naging man iya why naging man rason nga sigihon mo pa na, di ba? No? Pero ining okay pa man ang status bakod pa man, nga makasarang pa man magbiyahe, why natabi nga tagan mo liwat tsansa nga maka-operate na? Kag nga ang gina-insister gid. Like for example, kung dayon nun sa Pebrero, ti anong bote ang balon, sino mabiyahe, di karon sa Bacolod, di ko magbalik pa gid ang face-to-face? Tricycle? Amo na ba bayon sa mga naglain-lain nga ruta? Action Firing Line. Ay do hindi husto nga paminsaron ng inyo. O ano ginadali niyo, how? Do hindi naging kamo kahulat? O may eleksyon na sa bulan sa Mayo? Nga may commitment ang kamo daw? Action Firing Line. Amo na tani nga aton galing kay Doko Budlay bla no inang ma-feel mo sa isa ka driver nga sa tutuod lang sumo bisan may biyahe ang mga driver bala hindi dako ang ganansya sa December lang to nga mayad-mayad ang nakuha nila alin sa taxi driver PUJ. Ang PUJ, ang driver's taxi, gani may chance peso mo bagon nga nagbalik ang biyahe sa mga airports nga basi makapitik pa, may mga out of town pa. Action Firing Line. Sa jeep yan, halos kanadlo, mo lang ginamaganan siya nila, tis may dalon ng pauli. Ti karon kundulaon na why na sa sang driver, kaya hindi na marinyo ang prangkisa sang operator nga ginadalaan niya sa lakyan. Ti mano na siya? Mamanicure tuod, matuon maluto. Sino baligyan mo kaya makasarang sa malinuto nga balikyan mong target mong upod mo bang driver kang mga pamilya nila da? Action Firing Line. Ay do na no iniman do inang kaulumol bla pero ariyo sa mga way kabati ari nga balik Councilor Dindo Ramos expectation niya right after nga nagpadala siya ang city ang konseho sang komunikasyon sa DOTR no gamit atong ginaaprubahan sang council nga resolution nga siyang nag-author. Asal ko resolution sa nagligad nga Wednesday, requesting the appealing to the sense of understanding, compassion sa DOTRs to DOTFRB Central Office na i-extend nila ang pag-grant ng provisional authority from March 31 to 2022 to March 31, 2023. Ang reason ko naman, nga kung hindi sila pag-grant ng provisional authority, why na sa may cater sa mga commuters na, especially na kung may face-to-face na klase. Kag kung pili ko nila nga mag-pick up passengers, ginawa sila provisional authority, so kolorom sila. In kaso may disgrasya, kay layo, hindi makompensate ang mga pasahero tungod na nag-operate sila sa kolorom, hindi sila dapat for hire. So,
mo aton ng mga justification kung ma-extend for another year. Kag nag-follow man kita resolution kay bring up to ng action art law dito sa public hearing, ini ang service contracting bala. Na amo na nang wala mo sila service contracting pag iniyo kag damo pag ini nga mga concern nga ginapadangat dito sa LTFRB kag DOTR. Kabay pa matalupang danin nila kag mabatyagan man kagatagan man sang konsiderasyon ang ginapakayo kanin ni Councilor Dindo until March next year na lang. Tigaling kabalaka guro sila. Sini nga tuig kung may pagkambyo sang administrasyon o kung sino man magapungko da basi kung madula matunaw na ni kundi mano patatoy next year kung wala na tada. Action Firing Line. Halahan nyo, no? Halahan nyo. Patyan yung mga driver ni nga mga ordinaryong driver sa jeepney kag sino interes ang buligan tamo amo gina ang pinakamasakit sa tanan kung ang isa kapigado nga daan, no? Hindi pa matagan tsansa nga at least i-consider ang panawagan nila kag madula ang palangabuhian. Di sila makadto. Ang ginasaligan sining mga tao nga mo, kita nga mga tao amo aktualing gobyerno, ang nagapulungkod amo ning mga opisyales. Diba, kung mo departamento lasriya, Department of Transportation, di mabato-mato na sila drawing niya dito kag magduso sang programa. Why kita ka kontra kay nami gid man aktualing luyag la matabo. Purti anon mo na karon. Pareho sa mga jeepneys ni sa out of town, why nagid sang sakyan nga mga double tire na sa ulihi? Why nagid sakyan sa mga pira ang tawag sila sa umamo nga nagabiyahe da? Tinano ang pabiyon nyo puraw nagid lang mga bases. Tika nami no? Nami kwan na lang nang ang iba niyaw mo dani pa lang buyan lang amo malang ginasaligan na kwan na lang no? Why nagid mahimo? Manghayhay kasi nito, ano mo na sa lakyan mo, pasisihan? Action Firing Line. Ila pa nakabulan, guru kag tubuan, talaba kag sisino, antis mo matilawan ang produkto. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Picture na tayo! Picture na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwas nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
dito kandila hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Firing Line! Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad, grabe subong ang mga sa social media, sa Facebook kuno, ni mga litrato bala sa mga Ukrainian soldiers nga ina makadto na sa lugar nga ila sining nga designation dito sila madepensa
nagapaalam sa mga mahal na kabuhi do ako black sun ando ay ko ni labo way talabot sila buko sakit tulukon no ang bata gihilibion gako sa amay nga soldado sa Iloy nga soldado nagahalok bangod posible katapusan nga pag-updanay sa pamilya sakit ba yagun no ngayon na lang makadto ka sa gira way kay girahon ka na madepensa ka ting sibilyan alangan pati sibilyan gisumong ka tingwa nga maintra na lang mo ti way gid sang padulungan way siya madaog diri halin sa ekonomiya nga mabalda kabuhi nga madula nga way man siyang labot-labot di mga ordinaryo nga tao ni nga gusto man makapangabuhi siyang tawhay ti sa gira iya way siya madaog di minilyon ka dolyares ang ginagasto sa mga ginapalupad nga mga missiles nga mga eroplano ni nga gapang bombardiyo dito sa Ukraine. No? Kabay patani may magatapos lang ini sa isa bala ka pagsugilanon no? Nga inang masulbar ini tanan. Subo, no? Kita ko sa mga gabaha sumuho, flood, kung tawgon pa sa Facebook, sa social media, mga litrato, although gati gina-check ta pa kung ini nga mga litrato, sino nagkuha sinipro ka mayara bata nga akon bata ko babae mo. Gako sa bata nga babae, gahalok sa amay niya blaga, tululo ang luha. Kay libion. Kakabalo siya nga ang paglakat sa amay niya, wala ni Pio, kung magkita ay pa sila sunod nga mainadlaw, kung matapos yung maningira. Action Firing Line! Hoy, may gabi galidra, may lang nga pagmonitor ho, may lang nga pagtutok, karon gabi nga nagaupon man, sa kay John Michael Montano, sir, may gabi dira kag MGS Candido Hildori. Paring Sindoy Ransi, pare kumusta ka na? Siling ni Ma'am Christy, niya good evening Action Art, kay dapat ya antes balatani mag-ilis bago or dapat improve or ano pa da nga gusto imuon, tani planuhon mayo. I-organize gid kung paano na patupadon ipatuman gurni nga wala man sang may maapektuhan kag kun may ara man ano gid bala ang dapat himuon mayo pa si ma'am ni ho nga pribilehiyo or ibaylo sa mga butang or tao nga maapektuhan sang bag-ong plano kag wala consideration. Hindi na yagyapon maayo matawag kay kadamo maperisuhan. Opinyon ng Action Art kagtuod na, no? Amo na gani nga silikuti ini nga opinyon makabulig dinhi kabay pa makalabot man kag makalabot sa igtulopangod bala no sa mga opisyales naton sa gobyerno. Action sa mga Firing Line! sa mga departamento. Ara man si Ma'am Jean o si Sir monitoring from Singapore, no? Halong dira Ma'am Singapore, ha? Lorna Diligencia. Ara man si Vanessa Mayo. Monitoring from Minnesota, USA. Julie May Pinida. Nya, good evening, watching Family Scanner sa siyudad sa Bacolod sa May Tangob. O sige, salamat. Mario Lim Jimenea. Hindi yan sa bago nga salakyan, basi may partida. Da, ano gidbala? LTFRB, way kita da. Na, lantawan nyo na. Kundi pating tao nagaduda na sa inyo da. Action Firing Line! Humalumina, madamay gabida, Mario Lim Jimenea. Silingya ko ng salakyan pagwapuhon, kag kondisyonon, kung hindi gwapo, waay mag-repair, waay pinta, hindi pagbatunon. Korek, mana, kung gautal-utal, akat siya na karoon, ano muna? Diba? Oh, Isus, dapat, amugi man ang matabo Mario Lim Jimenea. Ano gilang gusto nila, abogado ang kuhaon sa transport sector, hindi pwede ang iban, laban sa daog di OTR, ay klain. Mario Lim Jimenea, niya palapit, niya try nila palapit kay Mayor Bing. Actually, si Mayor Bing, kita ko din sa PIO ng apostol, nga naming kantuan siya, nga transport sector sa may Punta Taytay, batay na no, kung anong resulta sang do consultation nila to. Si Ma'am Jinky Jalagdon, niya Action Art, kag may gabi ko no kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon.
Salamat gid from Arizona, USA. Thank you sa pag monitor. Si Rochelle Fulgencio Susana, Emily Hindrala, nakakadlaw man kung gatulo sang binakal ng isda masakay sa aircon nga salakyan. Ay tuod ang balamam kay silang sa uli na karon basi kabudlayan bla naku nilali magsakay kaya sa modernized nga jeep. Action firing line. Pero kung tani mo, inang di aircon ka man bla, pag abot mo sa imo itong kaladtuan, presko ka, no, di bla? Good evening, Aksonar. Tamyaw ko lang Torbila kag Celes family sa Amay Comorsya. Si Randy Torbila, nigli sa Hermelinda Homes, Mansilingan. Thank you very much. God bless and more power. Salamat sa imo. Si Lorna Umbaw, Araman, Runa Rihida Traba, Dennis Richard Tibor Roma, good evening, kag si Jose Mongcal Torilla. Naara man monitor from Binalbagan. Jerry Hontiverosa, Paul Strait Padiking. Nabasa ko na nigali kay na. Now, may bilin pa ko na to, ng obligasyon. Ay, basi kon may 5 minutes pa ko. Sige, buo na lang nanay, kay basi kon kuan pa kita karon, mamultahan pa kita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Evergreen. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Kay Felix Gart, may gabida si Moa. Monitor gamit ang more power si Nel ni Realista. Pero may gabida. Jocelyn Libuon Dispuho Araman gamonitor. Sige, salamat gid sa inyo ba. Ang parte sa pag-umpisa sa face-to-face ni sa Alangilan, i-check na lang ni sa DepEd gida. Kay Monday ni siya mo. No, kung anong system naman ipatigayon, kag may meeting pa man ang local school board, pero paglantaw tayo kung ma-downgrade. Duwa lang galing kaso sa COVID, dis Bacolod today ho, nga ginpagawas ng DOH. It is a good news, no? Nagligad gani zero, nagito yan mo, no? Action Firing Line. So mas dami kung magtayo yun ini, kabay pa, no? Ang isagid ka namin, bisan numbers, gaguluwa, may cases. Kung wala sang death, wala pala sang nagkakapatay, amon ang nami, pagid. No? Nga balita, gidya mga ka-action. Action Firing Line. Galing tiyo, sorry, why nagkikita tiyempo, palunisan ta niya. Why ito malabutan nga maminsay, karon lang sa Action Night Patrol program. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini-regular anchorman, Action Brian Morden. Ako naman Action Art Tayhupon, mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.